Isa patay, tatlo pilason sa mahulog sa pil-as ang trak sa syudad sang Bayawan Negros Oriental. Halin sa syudad sang Bacolod ang trak nga puno sang inog baligya. Ginkilala na patay kay J. Kerly Brando, 19 anyos ang Barangay 9, Bacolod City. Pilason naman ang mga kaupon niya Sanday Kim Giselle Samura, Rosalinda Tuazon kag ang truck driver nga si J. Marhison, tanan taga syudad sang Bacolod. Nagwa sa investigasyon sang kapulisan nga Nadula-an sang preno ang truck, rason nga nahulog ini sa pil-as. Ginpatigayon sa Highway Patrol Group ang simultaneous motor vehicle inspection sa kampo sa Bugos nga Pungsod. Diri sa Guimaras Provincial Police Office ginpangunahan ni Staff Sergeant Randy Sinti na ang inspeksyon kaupod ang Provincial IAS. Isa-isa ang ginusisa ang rehistro sa mga patrol car kalakip na ang mga pribado nga salakyan sang PNP personnel kag NUP. Isa ka motorsiklo nga ginapanigihan sang NUP ang natukiban nga wala sang rehistro. Kabahin ini sa internal cleansing nga ginapatuman sang PNP. Arestado si Louie Romero matapos ginkasa sang Malay Municipal Police Station, Drug Enforcement Unit kag PDEA Aklan ang bypass operation sa isla sang Boracay. Nakuha sa posesyon sang subject ang ginabanta 1 ka gramo sang suspected shabu kag 1 pagid ka gramo sang ginapatihan marijuana. Kasuhan si Romero sa paglapas sang Section 5 kag 11 sang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ginalantaw nga palyado nga linya sang kuryente ang gitunaan sang sunog sa ikaduha nga panalgan sang Molo Police Station sang Lunes. Sunod sa Bureau of Fire Protection, nag-umpisa ang klayo sa opisina sang Women's and Children Protection Desk. Lakip sa mga nasunog ang importante nga dokumento kagamit sang police station. Gilayon man nga napahalin ang mga preso kag wala man sang may nasamaran sa nasambit nga sunog.